Jumbo Weather Update. Padayon nga mag-aapekto ang enhanced southwest monsoon sa kadamaan nga parte sang Pilipinas subong nga adlaw. Apisar nga nagapalapit na ang Bagyo Inday sa Sakishima Islands sa southern Japan. Sandig sa alas 5 sa kaagahon nga weather bulletin, pabaskugon sang bagyo ang habagat nga magadalas ang pagmadlos sang hangin, ilabi na sa mga mataas nga lugar kag sa mga areas nga malapit sa mga baybayon. Suno sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kung pag-asa, ulihi nga nakita ng sentro sang bagyo sa kalayoon nga 500 kilometers per hour na aminhan o kung naaminhan na sidlangan sa Itbayat o kung sang Itbayat, Batanes. Dalas ang bagyo ang kabaskugon sang hangin nga 140 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 170 kilometers per hour. Padayon ang hulag sini sa direksyon nga panaaminhan nakatundan sa kadasigon nga 20 kilometers per hour. Nagapabili naman ang northern portion sang Batanes o kon pinakapunta nga bahin sang Pilipinas sa wind signal number 2. Yara naman sa signal o kon wind signal number 1 ang nabilin nga bahin sang Batanes, Babuyan Islands kag northern portion sang mainland Cagayan. Gina-forecast sang Weather Bureau nga magahulag ang bagyo panaaminhan nakatundan kag magalandfall o kon magalabay malapit sa Sakishima Island sa southern Japan. Antes ini dalayon nga magwa sa Philippine Area of Responsibility subong nga aga. Pagkatapos, magatabok ang bagyo sa East China Sea kag magalandfall sa eastern coast sang mainland China. Magapabili nini sa typhoon category sa masunod nga 12 ka oras antes magluya bilang severe tropical storm pagkatapos maglabay sa mainland China.